Sugura na sang Iloilo City Government ang pag-release ng fuel subsidy coupons sa taxi drivers bilang bulig sa tunga sang pagbahal sang preso sang krudo sa 2,760 ka-active taxi units base sa Master Release ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB 1,347 diri ang city residents nga mahimo magbenepisyo sa sining programa. Sandig sa announcement sang city government, alas 8 sa bungaga, Abril 29 ang deadline sang pag-apply. Mahimo magkadto sa Traffic and Transportation Management Office o kon Annex Office sa old DPWH compound sa Fort San Pedro, Iloilo City agud nga mag-apply para sa programa. Nabaluan nga residente sang syudad kag mayara lang sang Certificate of Public Convenience kon Provisional Authority halin sa LTFRB ang eligible nga mangin benepisaryo. Sa mga luyag man nga mag-apply nga mga taxi drivers kinahanglan man sa mga ini nga magdala sang colored copy sa ilang professional driver's license kag voter's ID o kon certification bilang pamatod nga residente sila sang Iloilo City.